Maayong adlaw mga kasimanwa. Bantayin ninyo kada Martes alas 10:30 tubtob alas 11 sang aga ang aton programa Ilonggo Cups on Air nga magadulong sang balita, informasyon kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cups diri sa Radyo Ugyon 106.7 FM. Ilonggo Cups on Air! Programa sang Iloilo Police Provincial Office nga nagadulong sa inyo sa mga balita at impormasyon tuhoy sa proyekto, inisyatibo kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cups sa pagmintenar sang kalinong kag katawhayan sa probinsya. Ilonggo Cups on Air! Ilonggo Cups on Air! Kagyari ang inyong mga Ilonggo Cups. Good morning, good morning, good morning. Welcome na sa ika-40th episode sa Ilonggo Cups on Air with Radyo Ugyon sa subong aga alas 10 Oktubre alas 11 kada Martes. And of course, makitaan man kita sa aton sining official Facebook page ang Iloilo Police Provincial Office. Kag subong man nakatay-up kita no sa Radio or Santa Barbara Ugyon page. Kag nagapasalamat kita no sa aton sining mga live viewers nga nagatutok ket pirmi sa aton sining programa kada Martes. Kapo ninyo sa subong aga nung live diri sa Kabalikat Multimedia Convergence Center sa kalwa ni Dr. Amiloy diri sa sulod sang Iloilo Police Provincial Office Headquarters. Sa ngalan sa atong Provincial Director Police Colonel Ardo Palomo, at sa ngalan sa atong Public Information Officer Police Major Rolando Aranyo, inyong minkaupot sa subong aga ang inyong mga kabalikat sa technical side si Police Corporal Vicente Blusa Jr. And of course, ako si Police Staff Sergeant Erwin Magarso. Kag ako naman si Patrolwoman Maria Renampanes Diwate. Kag pagdalaw naton sa inyo sa subong aga Gabi. ang mga balita kag impormasyon gikan diri sa probinsya sang Iloilo. Kadasig sang kadasig lang sa inadlaw kabalikatina pinsan na kita subong. Subong adlaw, yes. Dugay-dugay Christmas na. Kadasig lang. Oh, may pagani yung Flores de Mayo, Christmas na yun, Ay, may Flores pa. Oh. Pag-unang schedule sa liwat sa aton mga pumuluyo nga nagalantaw dra. Please keep on sharing, keep on liking sa aton page, Iloilo Police Provincial Office. Mambay po tayo /pro6, wala na to gali. So, ang page natin is Iloilo Police Provincial Office lang. Kagang aton segment sa subong nga aga is Ilonggo Cups on Air. Yes, ika-40th episode na sang Ilonggo Cups on Air with Radyo Ugyon. Kag madamo kita sa mga balita impormasyon sa subong kabalikatina. Kag sa subong no imbukada pa lang kabalikatina isunahon na naton kay natimingan gidong ari na ang hepe sang tubungan municipal police station. Ako tinino sa pag-surrender sang duwa sini ka persona. Kina-consider naton sining communist terrorist group member na nag-surrender no dara sa banwa sang tubungan na Iloilo. Kag sa subong aga kabalikatina aton na sining pangayuan na no sang panamyaw ang aton sining hepe gikan dara sa tubungan municipal police station. Ang lasang liwan kundi si Police Captain Alberto Manggilimutan or Manggilimutan Jr. Sir, good morning and welcome sa aton sining programa Ilonggo Cups on Air. Kagaupo nimo sa subong aga kabalikatina kag kabalikat Erwin. Yes, no. Good morning, kabalikat Erwin and kabalikat. Morning, sir. Kag luyang nato ning ibaluon sir no ang ining may nag-surrender kasano bala sir nag-surrender ining duwa ka mga persona nga katapos ang CTG sir dira sa banwa sang tubungan Iloilo sir. Yes, no. Kabalikat Erwin kahapon alas 11 sang aga with sang collaborative sang aton nga pinalangga nga Mayor Honorable Roquito Taksagon. Tigayon ng ini nga pag-surrender sang duwa ka mag-live-in partner. Amo ini sila ni Ka Juliet and Ka Romy. Ano ni sila sir mag-live-in sir? Ano ni mga posisyon nila sir sa community? Sa CTG sir? Si Ka Romy, ini siya isa squad leader. Sa subong man si Ka Juliet, ini siya ang political guide.
Oo. Kung magabal kita sir nga squad leader, kung damo ning mga tawo yaman sir under sa ira, sa iya. Yung mga platoon, guro. Kagang political guide nila sir, kung daw ano na nila sir daw advisor or Yes, yan ang mga kita mo na sila sa mga rally-rally. okay, Isa na mga sila sa organizer dira. Ay. Kung baga sa ano kabalikatina sa kitering mga event organizer Event kagano. organizer siya siyang rally. Okay. Paano bala naton sir na convincer ining mga persona sir nga mag-surrender nga mag-avail sa nga serbisyo sa aton sini nga gobyerno sir? Ang una-una no, nagpasalamat gyud kami sang dako sa aton nga mayor sa Tubungan no. With the collaborative kag subong man sang amay sang ato na nga CTGs, na-convince naton sila sa pag-surrender no. Agud to nga maabil Manila ang ano sa atong sang gobyerno. Ang mga pila man ni kabulan sir or sinimana nga aton sini nga pag negotiate sa ila sir nga mag balik na sa sabak sa nga aton sini nga gobyerno sir. Sa among pag-interview sa ila no, dugay na kung tani ini sila mag-surrender sa aton. Pero ang sa isip nila is nahadlok. Kay amon ako no ang nano sila sa paminsaron kung mag-surrender sila sa aton sa gobyerno, base kun mahimuon ba lang hindi man nami sila. Which is nga ambal nila hindi gali amo sala ang ila nga pagpati. Kagini sila bala sir is dugay na nga miyembro or katapos ang CTG sir, mga pila na ka years ning kumbaga ila sini nga membership dira sir? Sa ilang ano no nga sa record no nakuha naton is pulo man sila katuig. Dugay Lawid na gali. man. Oo. Kag aside sinadra sir is na-aside pa sila sa iban nga lugar o diri lang sa Ililo sir? Ang ilang area of operation no, lang is Tubungan and Leon. Under sila sa aton nga Robinsons or Napoleon Tumagtang Command. Okay, mga command pa nagalig-balikatina. Anyway sir, ining mga persona bala sir is paano bala sila nakasulod sa sir nga grupo or paano sila nagikanyo or na-recruit kumbaga sir, estudyante ba bala sila Siguro, before? sa ila sang time nga to, bata pa sila, na-convince sila sa pagsaka man sa aton sa bukid. Kag ini sila sir is liben is may bata sila sir? Mayara Sa sila. subong may bata sila, isa man na sa rason nga sila nagpursige sila sa pag-surrender kay nakita man nila ang sitwasyon sila nga kabataan is 5 pa lang katuig. Ay, 5 years old pa lang. Kag aside Delikado. kay kabudlay na kablikatina no, kamay siyempre nagalain man ang isip paminsaron Yes. sa sin mga individual nga siyempre para na sa boss Future na sa vlog, bata future sa na. ila sini nga bata. By the way sir, isang ining pagka ano bala nila is pagkalas nila sa grupo nila sir is may ara pa bala sila nga mga other nga members bala nga may possibility nga mag-surrender man sa aton sini nga gobyerno. So gid istorya naton sila no kung hambal namon kung sino pang ilang kilala kung may kilala gid man nga kaupod ang aton nga opisina is welcome gid agud to nga paghahatagan man sila sang chance ang pagbalik sa sabak sa gobyerno. By the way sir, may ara bala programa aton sini nga local government unit dira sa Banwa sang Tubungan sa sini nga campaign naton kontra insurgency nga ni sir. Yes, ang aton nga Tubungan no, Municipality of Tubungan, may ara gid kita ginatawag nga Project Rocket. Ini no, ini ni Mayor ang Rocket ini ang meaning ini is reintegration of land kabuhayan for deserving individuals in Tubunganons. Is a livelihood ini integrated program for the rebel returnees. Ano ba lang mga services bala sir nga kung mag-surrender nga aton sini nga mga katapos ang CTG, ano ba lang mga service, may mga cash bala nga incentives nga ginatag sa ila or aside sa sini nga livelihood program nga ginatag sa ila? Kahapon no, immediately aton nga mayor naghatagid sang financial assistance kasi na may aram aton nga kaupod ang aton nga DSWD naghatag man sila sang ilang mga kinanglanon. Kag ang mga another program or pagit sang LGU. By the way sir, dugay na ining program sang LGU sir, ining Project Rocket sir. Dugay na ini. Kita mo sa Tubungan madamo na kita sa mga rebel returnee tungod sa sini nga programa. Kag ang mga rebel returnee bala naton sir is kumbaga daw gina-detain bala naton ini or back to community man sa gihapon? Sa kung wala man lang sila sa mga previous nga kaso no, naton ni sila is back to community agud to nga maano man nila ang normal nga sa pangabuhi. Kagining duwa nga surrenderer naton nga surrenderin naton nga ning bago sir is wala man sa mga previous nga mga kaso. Gin-check na mo ang ilang nga record so para wala makita sa mina record amo lang gina ang ilang nga kaso. Okay, kag may turnover bala sila nga mga armas sir or may mga explosives bala sila gin turnover o mga kagamitan nga gamit sa nga grupo nila? Wala nila no ma-turnover kay tungod sila anti sila maglakat
ginabilin ni Okay. ilang mga armas. Oh, kung baga ang ilaya is ano na, kung baga magwa na lang sa organisasyon nga wala na sang damo pa nga ano sir. no? Okay. Mensahe na lang naton sir sa mga pumuluyo naton, sa mga hindi lang sa mga tubunganon, basi kung may mga nagapamati man diri nga kung laiban pagin nga banwa nga padayon no nga aton sini nga programa ang under pa gyapon sir sa LCAC naton sir nga program no. Yes. Oo. Ang aton na nga mensahe na lang naton sir sa mga pumuluyo naton nga luyag pagin nga magbalik no sa sabak sa aton sini nga gobyerno sir. Oo, sa liwat no sa aton nga tanan nga hindi lang sa sa Tubungan bilog nga probinsya sa nga Iloilo. Kami nagapanuwagan man nga ang aton nga kapulisan o aton nga gobyerno welcome gid aguto nga ma-embrace naton ang aton nga katuhayan. Pwede gid kamo maka surrender. Aton nga talatapan is abrigid 24 oras. Aguto nga matuldukan man naton ang aton nga problema diri sa tawag nga insurgency. Aron na ma-embrace man naton ang long ginahambal nila nga long lasting peace. Kaya muna pala budlay sir no nga biskan ano ka progressive kung isa ka lugar kung may mga threat nga pareho sini sa insurgency, isa hindi gid mag umwan no aton sini nga lugar kag siyempre ang iban makabati na karon nga banwas ang tubungan is delikado. Ti sino pa bing mga turista nga magaladto kag siyempre even nga mga lokal nga mga tourist sir no. Pero sa liwat no ginakorek ko lang ang Tubungan is matawhay. Sa sulod ko nga mga 3 ka bulan ang iban arabi sa isip nila Tubungan is delikado. Pero i-try nila maglagaw makita nila kung ano katawhay ang aton nga Tubungan. Kagdamo na da mga tourist spots sa Tubungan. Mayara kita da sa may Tubli, sa Tubli. Yes. Way kag likas kasi kabalikatin na dito no si Hindi tagay ka sandan mo saka pa to. si kabalikat Vincent na nakataklad kita dito no alas 12 isang otto Islamig. Oo. So sa aton mga pumuluyo, hindi ka mo magkadlok nga maglagaw sa Tubungan kay damo da mga tourist spots nga pwede ninyo mabisita. Okay. Kagasining program pala naton nga Eclipse sir is or ang Eclipse or under sa LCAC ni sir is spontaneous bala rin or continuous din mga program kung baka may mga follow up pag ni sir sa mga surrendero naton man. Gina-process naton nino after naton makumpleto ang ilang mga dokumento agud to nga maano man nila no maklima nila ini nga mga programa sa aton sa gobyerno. Okay, aside sa effort sir nga namba-surrender naton ning duwa ka individual nga ni no bakit bala mga or mga organizations or mga agencies nga kaupo naton sa sining pag-surrender sang duwa ka individual nga ni sir. Ang sa mo no sa Tubungan no damo ini ang muna ginida ang aton nga lokal gid amo ginangga dala na bilog na da nga aton nga mga LCA kagang pag-surrender nila ang aton da nga support unit isang una-una aton nga first mobile force sa Tigbawan at ang aton nga army nga counterpart ang 61st battalion. Okay, so at least no kabalikatina naibuloan no sa aton sining mapumuluyo no diri sa Bugos nga probinsya sa Iloilo nga aton sining nga gobyerno is way nagakalipat no kag way nagakadulaan na paglaom no nga may mga miyembro pa dira nga nabilin sa CTG nga mag-surrender na ka mag-avail sa nga mag-avail sang programa sa aton sining gobyerno. So thank you so much sir. May ara pa kita nga no sir. Isa pa kalino ang naga-invite kami sa this coming 25 Fiesta sa April 25 to May 1 may fiesta ang Tubungan. Banwa gina sir? Yes, mismo sa Banwa. Sa Tubong-Tubong Festival. May festivals la. So basi nahadlok sila. Hindi makadlok. Hindi ka mo makahadlok. Ano ning Tubong-Tubong Festival sir is daw ano man ano ning product ang gina-highlight dira sir sa Tubong-Tubong ang ilang nga mga agricultural sa babaw nga mga. Wow. Okay. Dito sa by the way sir ang Iktuble sir is tagos na nasa Banwa sang ano kani sa Antique sir. Sa Antique sa may San Remigio na pala. San Remigio na gid man no. Kagdamo man na naglabay sir pagkadto dito sir sa San Remigio. Ang damo ginagalabay is mga weekends na. Sang Semana Santa gani. Naka-record kami is 2,000. Sa mga local tourist na nagtaklad dira. Nagtaklad. Okay. So at least no na amo na blaster no nga insurgency isang problema basta wala karsada kag wala sir kumbaga mga komunikasyon naton is medyo dasig pag infiltrate sa mga piyak nga grupo. Pero kung ang gobyerno naton is way na nagakatakaman or padayon gid ang aton sining nga serbisyo kun nga malamot man na sa mga pumuluyo naton dito ang serbisyo sa aton sining nga gobyerno. Yes. Okay, final message na lang naton sir sa mga basi may ara pa kita nga idugang kag siyempre pasalamatan naton sa sining mga or mga nagbululig no sa sining pag-surrender sang duwa sini ka mga CTG no dira sa Banwa sang Tubungan kahapon nga adlaw.
Sa liwat no una nagapasalamat kami sa aton nga liderato no sa aton nga provincial director Police Colonel Ronald Palumo. Ag sa subong man sa mga tubunganon sa inyong kooperasyon agutong mamintinar naton ang katawhay kagalinong kabay nga ipadayon nyo lang ang pagsuporta sa aton nga kapulisan. Sa liwat sa aton nga sa akon nga mayor, salamat sa pagsuporta gid sa ang aton nga Philippine National Police. Thank you. Okay. Thank you so much kino sa tiyempo ni Sir Police Captain Alberto Magilimutan Jr. sa sining angon sa ning pagka-surrender no or pag-surrender sang duwa sini ka mga individual nga katapos ang CTG dira sa banawasang tubungan Iloilo. Yes, aton sining oras nga last 10 18 na sa aga. Sa gapon ka mon kalantaw sa aton sining programa ang Ilonggo Caps on Air. Dari sa of course kada hook up kita no sa subong aga sa Radyo Ogyon or makitaan kita no sa aton sining mga official Facebook pages ang Iloilo Police Provincial Office at subong man sang Radyo Ogyon o Santa Barbara Ogyon page. Makita nyo kinang aton sining live broadcast sa subong aga. Sa ika 40th episode na sang Ilonggo Caps on Air. Nagpasalamat kita no sa tiyempo nga ginatag sa subong aga sang hepe no sang Tubungan Municipal Police Station, Police Captain Alberto Manggilimutan Jr. Kag sa subong pagid nga mga tinakda kabalikatina, ikaw po man nato tugay no ang hepe sang Banati Municipal Police Station. Ang otaman ini sa accomplishments ang kampanya naton kontra illegal nga pagpangisda dira sa banwasang Banati Iloilo. Durante sina kabalikatina aton na pasiplatan ang aton sining mga commentors nga naga-commentary sa aton sining live program sa subong aga. Yes. So, sa subong aga, pasensya kung wala naman ka mo nag-greet na yun. Kaya syempre, ginuuna na ito na aton. Dumainit-init yung nga balita. So, antes kita mag-proceed sa aton ikaduwa nga balita sa subong aga, ina-shoutout na mon dira gali ang taga-maasin na Iloilo Police Station na nagalantaw gid subong sa aton. Si John Frenet Kausing, nagalantaw man. Si Fatima Fabros Pedrajas. Good morning, Good ma'am, morning. sir. Nagalantaw sila kuno dira sa Sara, Iloilo. Okay, Hello thank you so much. dira di sa inyo sa hindi rin ko kambal ko ano to. And of course, Duanyas MPS is also watching. Si Christian, nagalantaw man sa Limeri MPS. Si Floreta Saban Miras, nagalantaw gid. Good morning. Si Christy Hablo Cabo, nagalantaw gid nga ba shout out sa aton kuno. sining Linay candidate kabalikatina. Yes, si Ma'am Cabo. Si ini Ma'am siya. Cabo. So, bantayan nyo kaliwan sa again ang aton mga Ilonggo Cups nga mga kababaihan o kung Ilongga Cups, Linay sa kay PPO. May ara sila nga talent portion this coming April 18, alauna sang hapon dira sa Robinson's Place, Pavia. So, hindi ka mo magkalipat. And of course, si Christy, si Ma'am Christina Hambalya, regards kuno kay Sir John Manglimutan. Ay, kanami. And of Yes, course, thank si you so much, ma'am. Wylef o Nipsey. Hambalya ko no, good morning sa IPPO. And of course, Concepcion Municipal Police Station is also watching. And Canor Pasaporte, sang Dingli MPS, nagalantaw gid. Si Vincent Eugene, nagalantaw man sa Limeri MPS. So sa liwat sa tanan-tanan nga nagalantaw sa aton, keep on sharing, keep on liking sa aton page Iloilo Police Provincial Office and share nyo ang Ilonggo Cups on Air naton nga video nga segment sa Sumbungaga ay para mabalaan sa inyong mga kaupo dira kung ano ba lang nagakaratabo sa probinsya sang Iloilo. And of course, si Sir Baby Jap, nagalantaw man sa Concepcion MPS. Thank you so Good much morning. for watching. And of course, si Mama Floreta sang Saban Mira. Si Ma'am Floreta Saban Mira sa Zaraga, nagalantaw. Good morning. Si Res Salvador sang Concepcion, nagalantaw man. Okay, thank you so much kino sa aton sining mga live viewers or sa mga commentors So, aton. ano kita sa mga lapyo. Nga lapyo. Nga ano naman gid pangimo gabi kabalikatina. Super bilang yung lapyo ang teya nyo. Ako gid man naguro ko ang kung gabataon mapisan. pa. Oo. Gabataon. Bataon magid man. Mga 12. Sa aton sining oras nga last 10:21 na sa aga. Sa dili lang gid madugay ng main coupon man naton ang hepe sang Banati Municipal Police Station,
Police Captain General Enrique Robles. Angot naman ini sa accomplishment sa kampanya naton kontra illegal fishing. Pero antes sinakablikatina, ato nanay sining or magata kita no sa mga tips and reminders naman karon. Grabe nang subong kabalikatina no ang init nga aton sining mapatyagan. Kung hindi Oo. pa nakamo ka batsyag sang init ka nagnabatyagan na mo, ano na inyo? May something wrong na. May something wrong sa kuko ninyo. Kasi syempre, hindi nyo mabalaan. Kung nga, hindi nyo mabatyagan ang amo ni kainit sa panakon. Kaya even kani ko mga gabi kabalikatina no grabe nagidang init nga aton or kapaa nga aton si mapatyagan. At pati mga kasubaan naton ng mga sasapaan is why na nagailig. Kagang lain pag init dara gani samon sa pabiya kabalikatina is nagabaho ang suba. Ay, Oo. amo nang delikado. Amo naman budlay ka sa lakit ang ulo kag tiyan naton. Panimaho. Panimaho na kay ang iba na sa mga pumuloy man naton. Kung pwede man lang inyo sining ang mga higko bala hindi nyo po diretso sa suba. Yes, amo na mo budlay Oo. sa nga ginatipon nyo gid man sa panimalay nyo. Ang balay nyo gid man is matinlo, pero dito nyo man niya ginaula sa sapa ninyo. Kay kalayang niya ka sa Oo. kabaho sang kabalikatina kay ang iban kali. Yes, ginadiretso na lang mga higko dra sa inyo sining mabanyo dra is diretso na sa drainage sila. Diretso na sa aton sining nga kasubaan. Tapos ang kalain Oo. na sir kung dira ka pa makuha sang isda ka karanon Ano, iban may mga koturan kita nga nagapangisda man dra. Kaya hindi naman sa katagata ng mga isda pati man sa mga kasubaan naton is mapuslan man kumbaga tani. contaminated na Oo. nasa sir. Hindi naman nami kapit masubong Delikado. is why na nagailig ang mga suba. Oo. Okay lang kung gailig na sa syempre. Oo. Mabalaan mo nga kumbaga sa swimming pool bala okay lang dapat hindi ka manghihi bala sa swimming pool pasensya sa nagkakaon ha. Oo. Pero dapat hindi ka manghihi sa swimming pool kay wala na dagailig amo man ang suba. Dapat hindi ka maghaboy dira sa mga kung ano-ano nga makalain sa papiligro bala sa isig kapariyo kay wala nagailig ang suba nato. So yara na sa linya sa ang aton sining mapisan nga hepe dara sa banwasang Banate. Na may accomplishment naman sa angot sa kampanya naton kontra illegal nga pagpangisda. So kumusta naton bala no kung pila naman ka mga bangkang natigayon sining madakop. Pila ang mga persona nga aton sining naprehend dara sa banwasang Banate Iloilo. So yara na sa linya si Sir Police Captain General Enrique Robles. Sir, good morning and welcome sa aton sining programa Ilonggo Caps on Air. Kagaw po nimo sa Subongaga, Kabalikatina, kag Kabalikat Erwin. Do nagabisyo nga aton nga birisyuhon. Oo. Yeah. Thank you so much sir sa imo sining timpo sa Subongaga. Pasensya sir medyo na dula nga aton sining audio kay naga no nga aton sining court. Good morning sa liwat sir, Police Captain General Enrique Robles sir. Good morning no sa ating mga tagapakinig, especially to Kabalikat Magarson, Kabalikat Dawatinos. Okay, thank you so much sir sa imo sining timpo sa Subongaga. Kasano bala naman kita nakadakop sir sang sining kampanya naton kontra illegal nga pagpangisda dara sa banwasang Banate Iloilo sir. About 1:40 AM kaninang madaling araw no. Kaginalang gali. Ng seaboard operation ng aton mga bantay dagat with together with the Banate PNP, and we have successfully apprehended the 2 persons riding suspected troll. Oo. So nandito na po sila sa Banate PNP for proper disposition. Oo. Ano yung troll balkita nga troll ano ni gani sir nga pamagi sa pagpangisda sir? Troll po sila. Okay, pero wala sang bangka sila sir nga ginasakyan sir. Ano po 'yan? Wala tayo wala silang bangka sir na ginagamit. Medyo naga Hello sir. nadula aton ko. ano po yung tanong niya, sir? May bangka ba sila na ginagamit sir sa pagsagawa nila ng troll sir? Opo, meron po. Okay. Dalawang persona is residente po ba to sir ng Banate Iloilo mismo or mga pangayaw sir? Bali yung nahuli po natin is mga from Barotac Deo. So dalawa po sila. Based po sa GPS ng ating bantay dagat dito sa Banate. They have already entered the municipal waters of Banate. So na-apprehend po natin sila. Okay. Is this the first time sir na nahuli natin sila or first time lang nila na naka-violate ng natin diyan sir? Kontra illegal na pagpangisda.
First time pa naman po sila nahuli sa ating sa database po natin dito sa Banati PNP. Nalaman naman po natin na first time po nila nahuli dito. Okay. Ano yung mga posibleng case, sir, na ipa-file natin sa mga persona na ito, sir? So, nagawa na po natin siya ng report. We will be papatawan po natin sila ng municipal ordinance on illegal fishing. Specifically Section 1, Section 4, Section 3, Section 10, and Section 19 sa Chapter 10 ng Municipal Ordinance number 12 ng Municipal ng Banate. Okay. Mensahe na lang naton, sir, sa mga pumuliyo naton dira, ilabay na gid sa pag-amlig sa aton sining kadagatan, kag siyempre sa mga mangingisda man naton dira, sir, sa banwasang Banate, Iloilo. Atin sa mga mangingisda, no, especially dito sa Banwasang Banate, kung meron lang po kayong mga nabalaan o mga naobserbahan na illegal fishers, especially po mga outsiders dito sa Banate, ipagbigay alam lang po dito sa Banate PNP or sa Bantay Dagat po ng Banate. Okay, thank you so much, sir, sa imo sining team po sa Subungaga, sir, Police Captain General Enrique Robles, sir. Okay, good morning po. Sa ato na batian ng hepe sang Banate Municipal Police Station, kablikat Police Captain General Enrique Robles. Sa mo na balikan-balikatina, no, nga bago na naton ng istoryahan, no, nga about sa mga pagpangisda, no, nga kung damo man sa mga pamaagi, no, nga legal, no, kung nga magpangisda kita. Hindi na kita mag-ubra pa sa mga illegal. Kumbaga para iwas kita sa ginatawag nga hassle. Wow, hassle. Kumbaga iwas hassle kita kung kita nagapangisda kag para diretso bala sa aton nga puhunan o kung kwarta nga mabaligyat ang isda, ubrahon ta na lang ang mga dapat nga urubrahon. Kaya ang ibang reklamo, ti abalaan mo, ma'am, kilanglan naton insakto na panginanglan kita sa nga kwarta, panginanglan kita sa pangabuyaan. Ugaring may ara man nga area nga ginahatag sa inyo kundi lang ka bumangisda anay for the meantime nga agin ang pagbawalan kamo dira kay nga may mga gagmay na nga mga corals ang gagmay nga mga isda nga nag-istar sa mga corals naton karon kung pangdakpo nyo nga gagmay pa paano na sila magdako, paano na sila magdamo kay para man na sa inyo mga benefits kung sa urihi nga magdararaggo na nga magbararata liwat na at least damo kamo madakpan ng isda kumbaga antos-antos lang tanay sa gamay lang ang mga tinion kay para gina sa inyo. Yes. Kaya damo man sa mga legal nga pamagi tara nga magulik ka mo sa isda. Ang iba nabi pamintaha ginuin ang makalansigid ba sa iban. Pero isipon nato no nga kung pamintaha kita mo abot gid ang timpo nga madakpan ka mo dira. Subong hindi ka pa madakpan basi mga karon amo na budlay dira. Kaga siyempre mas dako ang inyo sini nga bayaran sini nga penalty compare sa sundo nato ng mga requirements dira kag mga requisitos dira agon nga manginatalonsay ng inyo sini nga pagpangisda. Kumbaga ang inyo na ang mga requirements na hindi man akuon nga para lang sa oras nga muni. Kumbaga damo man na sila ginahatag nga time at least bala may permit kamo ginatawag. Kag layo gid sa kablikatina layo gid sa disgrasya kung legal ang imo sining pamagi way ka na sang regalinghag dira nga malagasi mo. Di ba mabatyagan mo ang isa kung illegal ang ginaobra mo sa kadugi na konsensya ka. Depende na lang kung wala ka na yung konsensya. Di na budlayan ka kita na ibalik. Pero kumbaga mabatyagan mo man balaan kung insakto ang imo ginaobra kung hindi. Kung mabatyagan mo nga ay to kasala sa ginaobra ko. Sala gid na kagapin pa illegal nga daan. Illegal, hindi legal ha. Illegal. Yes. Kabudlay gid. Ay gabi may hugot ka sa ano. Spell ko pa sis. Sa relasyon naman ang illegal kag illegal. Sa relasyon man yun dapat legal ka. Hindi ka magkabit na kung illegal ka. Untat na. Pareho lang man natin kabalikatina. No? Kung magka-interrelated na sila tanan. Sa aton sining oras nga last year sa 31 na sa aga. Sagapon ka muna kalantaw diri sa aton sining programa Ilonggo Caps on Air. Ka-live diri sa Kablikata Multimedia Conversion Center sa kalwa ni Dr. Miloy. Kang subok man naka-hook up kita no with Santa Barbara Ogyon page. Makita nyo dara ang aton sining program kada Martes alas 10, top alas 11 isang aga. At this moment naman kabalikatina is maghatag kita no sa mga pila ka mga safety tips, safety tips no sa subong and health tips. Yes. Wow, basta tanan nga mga tips. Kung matyagan mo ka doon namin yung tips, kuha kung hindi mo matyagan mo doon namin, kuha lang gyapon. Kaysa subong lang nga timpo ka kabalikatina sa grabe nga init.
Ay, grabe. Oo, hindi lang nga sila nga tapos na aton sining March, no? Fire Oo. Prevention Month. Pang padayon, no? May mga Yes. pila ka mga cases nga nagaluntan nga mga sunog. Ang iban mga grass fire, even grass fire ganin, no? Nagaluntan man sa mga kumahan naton. Is because man sang tuman na kainit, no? Kaging na gid ang mga dahon sa aton Oo. sining palibot. So muna gani dapat hindi kita maghala katutod bala. Oo. Kung gusto nyo gid man magtutod, bantayan nyo. Mm. Kaya may iban di asar nga gatutod lag kag talikdan. Oo. Bawo ti kung magkarab-karab ra kay grabing init kag to nya ginabala kumbaga kamangon nya ginaiya bala ang mga dahon-dahon daw kun kay syempre mga laya na mo. Oo. So dapat kung magtutod ikaw lantawon mo ang ginatutdan mo. Kay mabudlay man sa aton ang problema pag sa kung hindi man masulod sa aton mga bumbero ang area nga nasunog kabudlay kumbaga kamo imbes nga pag-on yung cellphone nyo kang i-video nyo bulig ka mo patay kalayo kay hindi na masalangan sa aton nga mga bumbero hindi man masalangan sa aton kapulisan nga magbulig kay dapat working hand in hand ina siya pumuluyo dapat bulig kag ang aton kapulisan kag bumbero mabulig kayo. Kag isa na dra ka balikatina is make sure kinato prevent naton nga may magluntan nga sunog dra sa inyong lugar. Pinagi dra sa paghalong kamo dra no nga hindi na magbasta-basta nga magtutod kun dindiin. Kag lakit na no ang mga nagahaboy bala sigarilyo kung dindiin lang man. So please no hindi niyo pag wastik la kung wala tuod dra inyo sini nga sigarilyo. Ang iba nagano dra ka kosang grass fire no kay ginahaboy la kung dindiin. So dapat antes nyo haboy inyo sini nga upos, siguro doon nga patayang inyo sini nga upos, antes ihaboy dira kung diin man nga mga higat-higat. So mas better lang gani nga ihaboy nyo sa may tubi mismo, isausaw nyo das tubi. Agon nga sigurado kin nga patay no ang inyo sini nga mga upos dira, agon nga hindi na makakosang sunog sa aton sini nga palibot. And of course, no, sa sini nga oras aton nga last 10:33 na saga. May mga kita commentors pwede kita kabalikat ina. Let's good morning. see. Good morning dira sa kay Migao no Rona Bella Bilasa Rojo. Nagalantaw kay thank you so much. Kag subong man sa kay Sir Donnie Fernandez. Good morning gid na watching watching sa dira no sa Saraga or sa Carles Municipal Police Station. Thank you so much. Subong man sa kay Ma'am Marilo Aquiliska. Good morning gid. Watching dira sa Banawas nga pututan na Iloilo. Kag sa kay classmate Felix Ondar. Si classmate kin man ni na Ondar no. Hindi ko sigurado sa first time abi. Okay si Phil John kilito ya si kay Sir Felix Ondar na watching dira sa Barotac View. Thank you so much. Kag subong man ang aton sining avid fan man dira kay Ma'am Elsa Vesner dira sa Dingle Iloilo no. Good morning dira kay Ma'am. Thank you so much for watching kag sa pagsubaybay no sa aton sining programa. Ilonggo Caps on Air kita ma'am no kada Martes. Kag aton sining KKB or Kape kag Balita is every Monday, Wednesday, Thursday and Friday. Kag subong man ang Sara Municipal Police Station ng Lantaw man kag ang serbisyong tampad sa Barotac noon. Galantaw man. And of course, sir, ginagreet man nato si Ma'am Marilo Aquiliska nga nagalantaw gid dira sa Putotan MPS. And of course, si Red Hunt sa 3rd Platoon 2nd IPMFC. And of course, si classmate ko Melancio, si Manstone P. Red Rock, nag-birthday sang nagligad lang. Belated happy birthday once again. And of course, ang banya ko no kagwapo sang kapulisan. Thank you so much. Balaan ko na ang kinahanglanon mo. So, hindi ka na mag-bira-bira dira comment. And of course, si Tena Joy Halbuna na thank you so much sa Mega Tena for watching always kag sa pagsubaybay sa amon. And once again, sa tanan-tanan nga naglantaw, Minancho, galing na galantaw ako. Minancho, salamat kita ko Mel sa imo nga ginatag nga comment. Ay doon nag-boost pagid ang dapat mag-boost sa ako. Wow. And of course, once again kay Tena, thank you so much Tena for watching. And sa akon mga friends dira kaga kinaadman nga classmates ko, lihog lang follow and share and like and comment. Thank you so much. Kagsubong man kay Ma'am Zane Thea Dalida no. Good morning gid. Wow. Kagsubong man kay Reed Hot no watching dira sa 3rd Platoon sa 2nd Iloilo Provincial Mobile Force Company. Kag si sino ni si Manstone na Wala siya Red si Rock. classmate ko Melancio. Okay. Ang pinakabakod namon nga classmate nga wala kaagi rubrob. Okay, thank you so much. Kino pwede po kamo kingagaw no sa inyo sining mga shoutouts dira kag comments.
Samtang pating diri bala kabalikatina no ako nga matagan ni medyo nakasakit man sa suban sa sobra Ay. siguro nga kainit. Ako man magulang nga Oo. doon nag-ngot-ngot ang diri ko. Pati mga diri nagkasalakit Oo, no. amo na guno ang Oo. epekto sang init. Oo, So grabe kung ang halin init, ka bala subong. sir sa lamig nga area, wow lamig. Wow, din nga Halin labing ka na. sa area nga maramig-ramig. Tapos kag magwa nagwa- naman init, Oo. no? Grabe ang sakit Oo. sang agtang kag Oo. kakugo. Ang solusyon ang balance sa blusa kung makaong kita baboy. Oo. Sinugba nga Di ba baboy baboy. kita karon, Wow, oo. Sige. diba? Oo. Kumbaga nga, itong bilang sa mga energy, duwara sa tunga-tunga nga doon ka panaog. Oo. Yes, kapamahaw man, pero kumbaga, doon may ginapangita. Oh, Oo. Kasi malagot man, no? kapangita sang liog lang tayo, David, wala kita na. Gato, Parang oo. energy, Gabi. Ano na, sir? Oo, good morning Madra kay si Ma'am Scarlett Sniper Rider. Ma'am gid bala no? Basta si ma'am or sir? si Scarlett Ma'am. Sniper Rider no, good morning gid. Watching dara sa banawasang maasin no kagagina pa shout out niya gid ang Philippine Alliance Charity Riders Association Incorporated or PACRAI. Kag Garino and Maleficiar family no. Good morning dara sa inyo sa banawasang maasin na Iloilo. Of Maleficiar and Maleficiar family no. Regards ang dara sa akon ring teacher ko sang elementary no sang grade 5 ako Maleficiar Oo. ako no. Wow. Oh, Pati mga ng retire, taon mga ka, sir, retire na. no? Oo. Mga retire na oh. Subong man si Mama April Ross no watching mandara sa banwasang Badyangan. Kang Yeah, nagalantaw of course. mandara no si Sir Solon Villanes. Hello, sir. Si Sir Police Captain Villanes Solon no Deputy COP sang Concepcion Municipal Police Station. Thank you so much for watching. Sir, sa tanan-tanan naton nga mga avid viewers and avid fans sang aton nga segment, palihog lang like, share, follow sang aton nga page sa Subong nga Aga. And of course, hindi ka mo malipat nga kung kamo magwa sa inyo balay, inom gid kamo damo nga tubig. Kay kung kulang ang tubig sa lawas nyo, dasig kamo dakpon nga ma-dehydrate kamo. So sa liwat naton kadto kita kadto dito ni makadto. Aga para nakit actually sa tutuod lang kung magwa kita da subong ang init literal gidya nga nagapanalupsop sa aton mga kaugatan. And of course sa aton mga pumuluyo hindi ka mo malipat nga magpayong. So una okay lang nga maglakat-lakat kita nga wala ta payong pero subong dapat mapayong gid kita. Kag mabitbit tubig kag kung halin ka man sa initan hindi ka mag-inom dayon tubig nga gulpi-gulpi kay basi mag-us-us ikaw da nga wala sang oras. So sa liwat sa aton mga pumuluyo da reminders naton inom damo tubig. Okay? Pag inom mo damo tubig, music anay. Siyempre mga kabalikatina no dapat mag-inom isang damo nga tubig. Kaysa subong na nga chimpo kabalikatina is dapat hydrated kita. Kaya kung dahil ma-dehydrate, no? Kaya pangluya kita o ramo kita sa mga padyagan nga lain sa lawas. At wali ka program kami ni Kabalikatina, pero matagal mo ta. Oo. Kasalak kita Una sa ako, ano ni pass na message? Pasidugay-dugay ang ato na nga technician ng mga uy-uy sa kilid. Kaya Hoy, kami Kabalikatina, di no? man. Gabi, Oo. no? Kaginasang kasama kong kinurog mo ko ganun sa sobrang init. Siguro sa sulay, balasang aga, no? Sa kainiton. Ang effect niya kung hapon, din na kayo, sa chimpo. Pag Chimpo, man tama. kay grabe na kaya sa medyo kumbaga bali nila sa lumpaan na gida nga init. Kaya sa subong no, grabing impact niya no? Kaysa bilog nga adlaw nga kiniton. Pag-hapon mo padagan man ng gyapon naton miskan sa sulod sa nga panimalay naton ang 2 months ini nga kayo. So sa luwag ginagreet nato na ang tanan-tanan nga nagalantaw, especially si Ma'am Belen Taborete. And of course, akon magurang dira sa Pro 6 aton si May Panes Makababad nga nagalantaw gid. Thank you so much for watching. And of course, si Sir Alvin Magulado nagpasa sang 10 stars. Thank you so much, sir, sa 10 stars mo sa dason be sir. Mati chika lang Pero salamat gid sir na namian gid kami sa imo kay nga sir pero may kagadyo katag sang star. Kadto ni sir anytime anywhere pas dilantaw di kumbaga live as on studio. Yes, pwede ka naman maging guest. Actually, sir. Kabalikatina is classmate ko ni sa nga high school nung nurse Oh, dira yeah. subong sa Ay, sa Canada. iba ka pong suit. Sa Canada sa Kabalikatina. Sir, basi makauli ka bit-bit ka lang bit-bitin ako da sir maski dahon lang sa Okay, thank you so much dira kay Pre Alvin Magulyado Yes. no dira sa Canada. And of course, nagalantaw man sa aton si Ma'am Lisa No Fuente, ang pinaka-pretty naton nga WCPD chief.
chief diri sa province sang Iloilo. Yes, Thank good you morning so kay much, ma'am. ma'am. And Kag for sa this- aton sining Oo. WCPD family of Yes, course yes, sa shout out Kabalikatina. kagid, sir. Oo. Oo. And of course, si Roy Renan Tianero Tan, nagalantaw gid. And of course, nagapa-shout out sa Dos Tigbawan, Iloilo. God bless us all kuno and more power. Ay, do ka nami lang ba? And of course, si Maria Talia Michelina, nagalantaw gid sa aton sa subong nga aga. Salamat sa nagalantaw. And please keep on sharing, keep on liking sa aton subong nga page. Kag hindi ka mo malipat nga maghatag sa comment nyo. Kaya amon gid ini hatagan sang hostisya. Yeah. Aton sining oras nga last 10 na 42 na saga. Sagapon ka mga kalantaw sa aton sining programa Ilonggo Caps on Air with Radyo Ogyon DYS 106.7 FM. Kag siyempre makita sa aton sining official Facebook page ang Iloilo Police Provincial Office. Kag subong man sang Santa Barbara Ogyon page. Once again, nga pasalamatan naton si Sir Dennis Superficial, ang atong station manager. Hindi, aton sining municipal mayor. And of course, station manager. Si Sir si Buboy Sir Buboy. Sukal dito. Oo. May mo naman istorya dahil malagbang. Yes. So once again, thank you so much, Ged. And of Kay course, Honorable Dennis sa Superficial. yes, sir, nagpa-shout out gid si Ma'am Mary Ann Liba, ma'am. Good morning, kita kay ma'am. gid. Si Ma'am Liba ni sa is aton nga subong Contestant candidate number 6 no Yeah, sa Linay sang IPPO. So ibantayan yung gidang iya performance sa talent portion niya this coming April 18 alauna sa hapon sa Robinson's Place Pavia. Kanami gid kay Ma'am Liba kumbaga veterana na niya sa kinatawag rampahanan. Oh, so bantayan nyo ang ila sining talent portion sa aton nga Linay sang IPPO 2024. Oo. Dara sa Robinson's Place Pavia sa mabot sining April 18. Sa 18 is Friday na or Webes na. Webes Kay na. subong Tuesday 16, tama? Webes na 17 giman. Webes. So bantayan nyo lang una sa hapon Webes nga adlaw dara sa Robinson's Place Pavia. Ang aton sining mga 9 lovely candidates sang Linay sang IPPO 2024. So sa liwan kinag-greet man namon si Ma'am Athena Chelsky Clark Loma sang Dueñas MPS. Thank you so much for watching. And of course si Ma'am Bing Upholstery. Salamat Yes, ma'am. thank you so much. Good morning, Ged. And sa tanan-tanan sa liwat, salamat. Oh. Sa dugan naton sining mga tips sa kabalikatina. Sa dugan naton sining mga tips sa subong nga summer vacation. Kasi siyempre iba-iban ka bakasyon pa. Although nga aton sining mga klase no is ongoing. Aton sining mga klase or second day naman no gina-stop na naman. Ay, syempre sa sobra Sa kagapon is ano na lang ang mga long distance learning na lang. O do pareho man nakabigatin ano kaya ang mga estudyante nga tagaan na lang sa mga assignment. Syempre sir, Oo. kay bata nga daan, dasig dakpon. Kita ganing ang mga malam kita. Ano ba kita yan ang aton mga kabataan? So sa liwat, hindi makalipat magbalon sang tubig. Ay para ina sa inyong ikaayong lawas. Yes. So mga dapat no, sa aton sining mga estudyante man dira, kung nga wala ka mo klase sa subong nga mga inadlaw. Madagyang-dagyang ka mo iba na biga dinagyang-dagyang no, whiteout klase kay grabe ang heat index naton. Pero ang iba naman isara sa mga beaches. Nagkain ng pangkong dindiin. So dapat ano nyo dara pay muyong kamo dara sa panimalay nyo. Kay buday na kadaan subong kabalikatina kung magmarasakit kita. Okay, isa man sa mga mahal subong nga balaklon. Aside sa bugas nga way na nagadubo sa pila ka pisos kada kilo, no? Ay, kamahal. Ang mga bulong pagit sa buong kabalikatina is grabe yung pagtimbuok. Oo. So dapat nga lungan naton sining mga kalawasan. Kag kung pwede mo lang nga set aside dayon. lang yung mga dapat pala nga hindi man gikinanglanon obra kun kay nga kumbaga obra ka lang obra wala mo na panumdum ang imo health saan mo na panumdumon kung grabe na gid. So it's better nga unahon mo ang health mo kumpara sa obra mo kaya obra mo makahulat na yan. Ang health mo hindi na yan makahulat kay isa lang isa lang ang kabuhi na. Kapili naton pag busuon ng aton sining lawas. Kay kabuday nga ng kabalikatina is kapital lang man naton sa pagpangabuhi is lawas naton. Wow. So kumbaga hindi tsakto man lang sir kaya kung nagawaw ako syempre lawas na to. Kaya way kasalig sa mo sining lawas? Galing salig galing kay syempre amo na gani kung kisabla na kutoy ka sir. Oo. Mabag down ginang lawas mo. So muna dapat man sa mga pumulo naton drano nagay ka mo pinulaw.
na nagay kuti-kuti sa mga cellphone. Wala nila, balang no? bala pululawan nga bata. Oo. O kung ano, turog bala. Tulog na lang, no? Ay kung ako gaan dyan, sa maturog ko. Oo. Kaya muna sa kakaimporante ang Oo. tulog, no? Muna balang kabalikatina na kung lain mo sining pamatsyag, isto itulog lang. Kung may Yes. problema ka, itulog man. Kaya kung maliban lang kung gutom-gutom, kaya hindi pwede magtulog nga gutom ka man, kaya laban-laban, di ka man na makatulog. Kaya avoid nato ng pagbabad sa mga gadgets, kay kabudlay, no? Yes. Ang halo sa mga kabataan, makita mo sa mga pila pala mga toddlers na to, ng mga gagmay pa lang mga kabataan. Guilty is mo ko may, na, sir. may mga iBag na. iPad. Sila, Oo. gabi mo, kita yan naka-iPad, kinakaubra. Hindi naka-iBag. iPad. lain naman. iPad Pala ako! mong order na. iBags. Muni gani nga nagbalon ako sa kakon basi makibot ka malala ano na ganyan simutan. Oo. Kasi bot ako sa kakon mahiwagang sirimutan kay gido gangot-ngot ang tanan nga ngurot-ngot doon. Oh. Mo gid man gurong epekto sang init. Na puro masakit to ng aton sila nga mga hoses mo nga. Ay kasi ririburo. Oo, kay ako nga sa lakit mo ng likod, no? Kay tuman pala kagina na balasan nga aga pa tapos subong malamigan ka naman. Oh, tayo mo na ay, normal na part of growing up. Ay mga grow kisa- kita. Oo, okay, nag-grow. Kag sa dugan maginaton nga mga tip kabalikatina. Ay siyempre ang iba nagalagaw-lagaw pa kung dinindra. May mga instances kung kaisa nung nga magkakadulaan kita sa mga gamit. Oh, ay, Kag why kita hindi naton sigurado kung nakawatan kita or o kung nawigit or na nawigit lang. mo lang gid, no? O So, kung hindi ko mo na magabal, dapat- yak to ng term po, Oo. sir. Hindi ko na magabal kay aron matabis na di. Alam mo na dapat nung kung mga valuables kamo dira maglagaw kung hindi. Kasi siyempre mga Di tao bala? sari-sari na yaw. Sakto So dapat na. bantayan yung inyo sin mga gamit. Kang iba nang madala kita da sa mga salisi bala kung kaysa. Oo. Kay Ako nabig istorya sa tubang mo, pero kakuot na to sa bag mo. So along kita dira no kay mga damo sa mga individual dira sa subong sa Quiapo kabalikatina nga naga-take opportunity sa aton isang mawili bala kung kita kung kaysa. So dapat always secure gid ang aton sining mga valuables. Ilabi na gid kung nagalagaw-lagaw ka mo dira or naga-travel ka mo dira. Nagsubong man sa mga motorista naton kabalikatina, kasi siyempre ang iba na sako nga magbiyahe kung dindiin. May nakasunod-sunod ang mga okasyon. Siyempre ang iba hindi man magpaulihin no, so mag-attend sa mga okasyon dira. So dapat always kid nga maghalong man kung nagabiyahe ka mo dira. Ina binigit ko nga motorsiklo gani kabalikatina ang Abot ilangan lay, dala. yes. Dapat na kompleto gid sa gears, Ay, no? balaan mo, duwa lang nga daan. Oo. Nagkakatumba ka gani sa apat ang guma. Oo. Ayan, pasang duwa lang. O baga talent, ina siya, sir, nga makadrive ka sang motor, kaya nga, duwa lang yung guma. Oo. Ako mga bike na bala. So, dapat ang aton nga obrahon, halong gid kita. Oo. Ay, kung hindi ka mo maghalong, kamo gina mabalda. Sa aton mga Oo. motorista, tsakto na, i-check yung gid perme ang inyong mga salakyan, kaga mga gear ninyo, ungog dito. Hindi pag ibutang ang helmet sa siko. Kaya ang siko, hindi na ulo. Yes. Kaya ang ulo mo makabunggo, may posibilidad nga mag-bleed ka na sa sulod. Oo. So, ang siko mo, yabayin na lang ang siko mo, hindi mo na maano. Importante gid ang ulo kabalikatina no kay dra ang aton sining tanan nga ganon sa lawas mis gangot kina sa ulo mo. Yes. So, dapat talungan nato no kag that's why nga gina-create kanyang helmet. Ay, Hindi para na- sa? para sa ulo, Oo. hindi para sa siko. Ay, ang iban bala kita na natsakto, di bala, maglakad na ay natamad. Kung isa ginatungtong lang sa ulo ang helmet, ni wala Oo. gani ginahigot, ti ano na karon manghawid lang na yung matumatong helmet mo. No? So dapat proper attire, proper nga pagsuksok sa mga gears nyo dra. Proper Agon- outfit, oo, ang mga proper term nga outfit namin. dra no. Oo. Agon nga hindi lang sila nga design dra para sa inyo sining kung ano-ano Oo. dra, kundi para lang gid sa inyo sining security kag protection kag safety gid ninyo. Oo. Kay balaan mo gin kabalikatina. obra man na sa sir, hindi lang tungkol Oo. kay design sa imo pagwapo kada kun ano. Ginobra ina siya kay may purpose ina siya. So pareho sa Oo. aton, ginobra kita diri sa kalibutan kay may purpose kita. Oo. Ano ba lang purpose mo panumdumon mo? Nagadako ka lang bala o kung nagatigulang ka lang bala sa kalibutan nga dya nga wala mo nahibaluan ang imo purpose? Oo. So dapat mabalaan mo ang purpose mo sa tagsa-tagsa. Kaya mo man ang mga gamit naton sa mga salakyan, sa aton nga mga tricycle, sa aton nga mga motor, sa aton mga bikes, Oo. ay para ina siya sa aton man ang kaikayong lawas. Mm. Di ba la? So sa liwat kali, by the way, this coming April 28 to sir, no? Ang Oo. aton Bida Tour di Iloilo sa 5th District, dira. Mm. Domingo ina siya nga adlaw. So ang aton dira nga Bida Tour di Iloilo is buhay ingatan
drogay ayawan. So Yes. isa ni na siya sa mga inisyatibo sa aton pinalangga nga Provincial Director. Wala si liwan kundi si Police Colonel Ronaldo P. Palomo para sa aton mga kabataan kag sa aton mga pumuluyo na hindi ba lamang involved sa droga nga ginatawag, magpalayo sila sa droga. Oh. And of course, bantayan nyo man ang aton nga project anak kung diin naman kita nga distrito. Kag kumbaga ang project anak naton, kumbaga tipano naton ang atong kabataan man sa project Akosya, ang project anak naton is specifically para sa mga kabataan kag sa ginikanan nga mapalayo sa mga vices, sa mga illegal drugs, kag sa iban pag ang aton mga kabataan kag ma-engage into sports. Yes. Kaya may alaman na iban nga ma-engage para mag-boost ng ilang spiritual life, nag-engage sa ginatawag nga spiritual devotions and everything. Kag ang aton pag nga isa nga bantay-bantayan is ang aton project Hakos o na nga amo ni siya akon advocacy yata ni sir mo. Kung ako lang Oo. ay amo ni siyang akon advocacy. Yes, Hatagan atensyon ng aton kabataan kagatipaton bala naton sir ang mga bata naton nga may special needs. Yes. Ay balaan mo project Akos ini siya sir naka-focus ini siya sa kabataan naton nga mga may special needs kag balaan mo kabataan nga may special needs is vulnerable katama. Nabo-dabo crimes nga nagakaratabo sa aton nga mga kabataan nga may special needs bagkus sila kabalo mag-defend sa ilang kaugalingon kag wala sila kabalo kung insakto ang ilaubra nila. Kaga ining mga kabataan kabalikatina is nagakinanglan nila sang pag-atipan, pag-giya, no? Kaya hindi sila nga perwisyo sa aton sining pamilya kundi mga kumbaga iba ning gina-consider ganing nila nga buinas, no? Yes. Kaya nga aton sining nga gobyerno is may mga services gali no nga ginahatag ang aton sining nga gobyerno nga libre na sa sining mga kabataan. Kaya kung may mga ID lang ni sila nga under belong sila no sa PWD nga makabil sa mga ID dira nga mga di makabil sila sa mga discount dira no which is nga hindi pa bugat sa kasi siyempre nga aton sining provincial government through sa aton sining provincial social welfare development office is may mga services gali no nga ginahatag no sa sining mga kabataan or mga children with special needs. Kumbaga project Akos ni naton sir in partnership ni sa sang ang Ladies Club naton. Yes. Sa pagpanguna sa ila advisor nga wala sing liwan kundi si Mrs. Lynn Grace Calas Palomo. Yes. And of course ang ila OLC president nga wala sing liwan kundi si Miss Dr. Jeanette Sinyares. Yes. And ato ni balaan ng mga kabataan sa Project Akos is nagapangayo gini sila sa atensyon nga grabe. Ay kumbaga ang mga bata ini mas sweet ni sila sir mo. Ay hindi ta naton maintindihan kung isa nga aga amo ni sila, nga aga mo to sila. It's because may iba nga ginikanan nga ginakahuya nila ng kabataan mga special needs. So hindi nato ni pagkahuya kay kumbaga ang pabata nga naghatag sa mga sang Ginoo kay may purpose kung paano mo sila atipanon. Good morning Mandra sa kay classmate Jiram sa Tupas no si classmate kin man ni kabalikat basta to si classmate Jiram sa Tupas. Good morning Ged. Kumbaga comment kada akong classmate kagid man like. Kag sa buman sa kay Mama Nini Zay Ubias no. Good morning watching dra sa banwasang Balasa na Iloilo. Thank you so much again no sa inyo sining pag-monitor permino sa aton sining programa. Kag keep on sharing no sa pag-like daw sa aton sa mga programs. I-share nyo man dra sa inyo sining mga timeline na good nga madamo pagin sa mga Ilonggo ang makabalo no sa mga ginahikot man sa inyo sining mga kapulisan diri sa probinsya sang Iloilo. And of course, agad nga mga updated kamo sa mga balita impormasyon kay diri sa probinsya sang Iloilo. Nunit na nga mag kamo dra no magangita sa mga balita. Tutok lang itpermi kamo diri no sa aton sining mga programs diri sa Iloilo Police Provincial Office ang Facebook page. Kami ara kita nga programa Ilonggo Cups on Air kada Martes na last 10 of 11 sang aga. Nga nakukap kita no with Radio Ugyon no DYS 106.7 FM. And of course, sir, once again, nag-greet lang nato ng aton mga staff dire sa Iloilo. Sa Iloilo. Sa probinsya sa Iloilo. And especially dire sa Parmo family naton. Good morning. Headed by Mama Police Lieutenant Colonel Elsa Piconlo. Yes. And of course, sa aton Picad family. Headed by Police Lieutenant Colonel Jojo Yutabalok. Isa-isa naton karon isa-isa. Di Ma'am Glaisa. Dila day Sir Henry. Si Sir Sotomel na siya si Sir Henry. Si Sir Loreno. Si Sir Acolya, si Sir Ray Baba, isa-isahong ko niya. Kay karon makabati istorya. Si Sir Helpy, of course si Sir Canto Mayor, si Sir si Ma'am Solinap, si Ma'am Yason, and of course si Ma'am Amar, pinakagwapa, isa sa pinakagwapa. Si Ma'am Genovea, isa man sa pinakagwapa. Dahil Ma'am Glaisa, upo diyan na.
And of course, diraman kay Sir, syempre nga, ton Sisi, si Sir Batchoco, and of course, si Sir Grasa, si Sir Acolya, sino pag wala ko nag-greet. Ay, ganun makabati. Charot. Ay, si Ma'am Tuab, thank you so much, Ma'am, for watching. Si Sir, pagkagalit, si Sir Sander. Thank you so much, sir. And of course, si Sir Vidal Condesen na live, nagpa-shoutout man, keep safe ko na sa atin. Yes, thank you so much, Kid. Sa aton sining oras nga last 10:57 na sa aga. Sa po ng kapasalamat kita na sa inyo sining pagsubaybay sa aton sining programa kada Martes alas 10:12 sa aga with Radyo Ogyon. And of course, pila pa gid mga tips kag mga reminders, no, bantayan nyo gid permi diri sa aton sining programa. Agod nga hindi mo kamo malipat, no, kay budlay na kaysa mo nagkakaplikatina, no. Kung way kita gina-remind kag way kita gina no permi is kakalimtan naton ang aton sining para manina no sa safety and security ninyo. Kay kadamo sa mga iba na bikaplikatina inang nagapadangat sa mga mensahe sa aton. Kamo ni sila mga na-scam sila is because man nga nagapaskam man sila dira or nagapainto man sila dira. Mo pag ginakaplikatina kay rampat man sa subong. Ang iba ni nang una pangulyagan ka. Pagkatapos ngayuan ka na yung kwarta, kasi siyempre ikaw mo naman is may naluyag ka na sa iba iya. naluyag na. Ben online hatag lang. na. O, Kumbaga mabas, nakahatag na. kapapati ba, mo kay Sir Gambal, kapapati-bati, ay duwala kami, di bala amo ni mo. Oo. Ay duwala kami, Maluoy ka man, Oo, kung baga ikaw yung may kabubuton ng bal, ay wala ka mo muna. Oo. Ay sige, padalaan ta ka doon. Hasta mabot ang time kasi nga ibang blackmail ka na dara kasi siyempre kung tapos never kita mag-send sa mga pictures na to, nude no? photos Oo. naton, kag iban mga Oo. photos. Maskin pa boyfriend tana siya. Oo. O Ilabi na gid kung nakilala lang gid nato na online, no, kay kubudlay. Hindi mo babalaan na siya. Oo. Oh. Hindi pag boss-boss nung magpalangga kita ilabi na gid online. Dapat ano lang chill lang ang pagpalangga. Wow, grabe. Hindi ko magpatama dragon nga kay budline man no kung masasubong na Tamaan. tempo. Oo. Kay subong na lang kapigado na sa pagpangabuhi. Ma-broken hearted ka pagid, matutuhan ka Baldana. pagid, ma-scam ka pagid, kundi doble ang imo sining batyagon nga kabudlay. Kabudlay sang kabuhi, kabudlay sang tanan. Yeah. Sa aton sining oras nga last 10:58 na sa aga. Salamat kita naman sa inyo sining pagupod sa aton sining programa. So kita na naman kita buwas no sa aton sining Kape kag Balita program. So thank you so much gid no sa inyo sining pagupod sa ika-40th episode sang Ilonggo Caps on Air diri sa Radyo Ogyon. And of course no live kita nga naga-broadcast diri sa Kablikata Multimedia Convergence Center sa kalwa ni Dr. Amiloy. Kilita na naman kita sa masunod nga episode sa aton sining mga programa. Inyo rin ko po sa subong aga sa ngalan sa aton Provincial Director, Police Colonel Rado Palomo, sa ngalan sa aton Public Information Officer, Police Major Rolando Aranyo. Yes. Inyo rin ko po sa subong aga ang inyong mga kabalikat. Sa technical side, Police Corporal Vincent Blusa Jr. Kami ang inyong mga kabalikat. Ako si Police Corporal Erin Magarso. Kaga ko naman sa Patrol Woman Maria na panestiwatin. Inyo, masaligan. Sa tinutuyo sang inyong mga Ilonggo Cups nga maprotektahan ang kinamatarong sa mga kabataan nga may special needs, ang Iloilo Police Provincial Office sa pagpanguna sa aton Provincial Director, Police Colonel Ronaldo P. Palomo, upod ang Officers Ladies Club, IPPO Chapter, sa pagpanguna sa ila advisor Mrs. Lynn Grace Galas Palomo, naglunsar sang Project Hakus. Ang Project Hakus o kunhatagan atensyon ng kabataan aton niligdan kag suportahan. Dugang nga tinutuyo sang nasambit nga proyekto ang ipahibalo sa mga pumuluyo nga dapat naton tagaan sang pagtabod kag nagakay